Mga kapuso, ika-129 katuig sang kamatayon ni Dr. Jose Rizal gindumdum subong adlaw. Kabuhi sini nagaserbi inspirasyon sa mga Pilipino. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Dako nga bahin sa pagkamaisog kag ginpakita sang war veteran sa Iloilo City ang naghalin sa national hero nga si Dr. Jose Rizal. Ang amon nga ginanuan sa sumpaan sa amon sa aton nga konstitusyon. So, kung ano ang nakakuha, kami nag-aabide lang. Subong adlaw special non-working holiday. Ginadumdum ang ika-129 nga pagkamatay ni Dr. Jose Rizal. Kung ang mga katigulangan, nagapabilin nga buhi ang kabuhi kag hinimuan ni Rizal. Amo man iniayhan sa mga ulihing tubo ang mga nobela ni Rizal nga No Limitangere kag El Filibusterismo nga nagapahayag sang inhustisya sa tion sa mga katsila. Ang inspirasyon sang editorial writer nga si Alexa nga wala kahadlok sa pagtalakay sa mga isyu sa sosyedad. Gingamit tidaan hindi mga weapon bala kundi papel kag lapis lang gid. Sa dara do gaka-inspire man ko, especially isa ka student nga journalist nga syempre mambal sila nga ay musulat ka man lang pero my writing speaks louder than my voice. Ginatinguan man sa kasubong nga senior scout nga si Miguel nga mangin isa ka modern day Jose Rizal. Gina-live up na lang gid ang pagiging good citizen man. Wherein ang aton sa youth no ginapairal na lang nga we're creating a better Philippines to the next generation. Subong adlaw, isa ka wreath-laying activity ang ginhiwat sa monumento sa Plaza Libertad sa Iloilo City. Ngunit pinili niya ang tapang kaysa takot, ang katotohanan kaysa pananahimik, at ang pagmamahal sa bayan kaysa sariling kapakanan. Sa Bacolod City, ginpaagi sa dramatization ang pagdumdum kay Rizal. Tagsa katuig nagapasakop si Sir Michael nga nagadala sa karakter ni Rizal. So kung i-reflect natin sa modern times, we need Rizal. Kinanglan ang Rizal nga subong is because nga siyempre sa kakalatabo sa mga susyedad, mangin kabay pa tayo mga Pilipino, makilala pagit si Rizal, mangin reflection. Yang Rizal naman ang karakter ni Terence, isa ka grade 4 student. Sa lamharon nga edad, natunan kuno sini ang importansya sa pagkilala sa mga kontribusyon ni Rizal. Idol mo si Rizal. Kay damo sa nasulat nga nobela kag alam siya kag damo man sa nahimo sa aton nya lugar. Mayo sa mayo sa magdalasang mga tawo pag hindi siya dalok sa mga tawo. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.